housing ginaplanuhan para sa mga nasunugan sa West Habog-Habog kag San Juan Molo. Samtang paghatag sang libreng laboratory services sang Iloilo City Government, Magapadayon. Luyag sang lokal nga panguluhan nga maplastar ang pagbalik sa mga pamuluyo nga naapektuhan sang sunog sa distrito sang Molo, isa ka semana na ang nagligat. Suno kay Mayor Gina-Plano, importante nga may plano para hindi na masulit pa ang dako nga sunog. We are going to come up with a program para masunod nila. They've been receiving a lot of AICs, no? Si Congresswoman Jamjam kag si Senator Bongo nagatag 10,000. Sang nagligad nga Sabado, nagabot si Senator Amy, upod kay Vice, nagatag sila 5,000. So 15,000 na. Ang syudad matag mo na 10,000. So 25,000. Kung hindi ta sila pagbuligan, nga step 1, step 2, step 3, kung ano obrahon nila, kasayang lang sang ginatag sila. Kay balaan ko, may isa pa ginamatag, ang NHC, damatag mo na sila. Subong lang nga aga, ginpangunahan sang alkalde ang paghatag sang financial assistance sa Baluarte Elementary School. 5,000 pesos para sa mga totally damaged, kag 12,000 pesos naman para sa mga partially damaged, mga sharer kag renter. Nagmeeting naman si Mayor Trenya sa Ikupaw para mahitso na ang plano nga low-rise housing para sa mga residente. Baklon ta ang dala, ang duta. Pero dapat temporary lang ang obrahon nila anay nga balay because we are going to build for the fire victims there low-rise buildings so that they will have decent housing units. So the city will be buying the land where they were occupying before the fire. And once we procure the land, we are partnering already with the DSUD. DSUD, the Department of Human Settlements and Urban Developments, will be constructing low-rise buildings. Each building will have 60 housing units. So we are looking at about 8 low-rise buildings so that we will be able to provide 480 housing units. O na diri, na istorya na sang lokal nga panguluhan ng pamilya nga nagkapanag-iya sang duta nga nasunugan. Ginahulat sang syudad ang offer sa mga ini matapos nagpahayag sang interes nga magbaligya. Nahibaluan, kapin 1.3 ka hektarya ang kalaparon sa nasunugan sa Molo. Kevin Patrick Kasipe para sa Level Up Patrol. Nagpasalig ang lokal nga panguluhan sang syudad sang Iloilo na Magapadayon ang libre nga mga laboratory services. Ilabi na sa mga empleyado sang city kag mga indigents. Suno kay Mayor Gina-Plano, bango nagsaylo na sa mas dako ang lugar ang COVID lab, ang daan nga pasilidad ang himon nga clinical laboratory. Ang daan natin nga COVID lab, we are going to convert that to a clinical laboratory and offer free laboratory works to City Hall employees or residents from the city. Manupot lang tagaling sa PhilHealth, no? And that is the same thing that we are doing now. We do not charge anyone who needs a RT-PCR test. We only charge PhilHealth. Excited naman ang alkalde sa pagabuksan nga bago kag mas dako nga dialysis center sa San Isidro Haro. Diri mas madamo nga mga dialysis patients ang mabuligan bangod libre man ang serbisyo diri. We do not also charge anyone for dialysis in the city. We only charge PhilHealth. And we're opening by the end of February a bigger dialysis center with 15 stations. And we will not charge anyone. Pasalig pa ni Mayor Trenyas, magapadayon ang mga libreng health services sa syudad, ilabi na sa mga district health centers, clinics kag madamo pa. Kevin Patrick Kasipe para sa Level Up Patrol.